100.5 FM. Get ready to feel the beats is about to get down. Listen up, baby. Ladies, let go of your man. You're listening to the ladies' favorite DJ. Bringing you the best in hip-hop and R&B. You're getting busy? Are you ready for something new and hot? This is 100.5 FM, your Aragon Radio. 100.5 OFM. Huwag nailain pa. Lamiaw eh. Amen. Agyan may nga dira sa imo ining aton nga programa ginapatuhoy naton sa mga radio listeners dira sa Hinubaan, sa Sipalay, sa Ilog, Kawayan, Cabancalan City kag I believe maabot man dira sa Himamaylan City. Ako si Pastor Ipaprasacar, pastor karon diri sa Bay City Fellowship Baptist Church kag sa Dumaguete City Cornerstone Baptist Church. Kagabyan kung ara ikaw dira sa Dumaguete City, amon ikaw ginaagda sa pagpakig-upod sa amon sa pagtuon sang pulong sang aton Ginoo kag sa pagsimba sa iya kada alas 5 sa hapon tubtob alas 7 sa gabi kada Domingo dira sa Ilina 2 Manhattan Suites in Kalindagan, Dumaguete City, Negros Oriental. Alas 5 tubtob alas 7 sa gabi. Domingo sa Ilina 2 Manhattan Suites in Kalindagan, Dumaguete City, Negros Oriental. Karon nga adlaw aton hambalan ang nanungod sining halintang sa ginatawag naton ihibalo, levels of knowledge. Kaga kung gamiton nga teksto amo ang 1 John chapter 3, 1 up to 3. Tanawan ninyo kung daw ano nga gugma ang ginhatag sang amay sa aton, nga pagatawgon kita nga mga anak sang Dios. Kag amo ina kita. Bangod sini ang kalibutan wala makakilala sa aton kay wala ini makakilala sa iya. Mga hinigugma karon mga anak kita sang Dios, wala pa mapahayag kung mangin ano kita. Apang naibaluan ta nga kung magpahayag siya, mangin kaangay kita niya. Kay makita ta siya subong sa nga siyagid. Tagang tagsa-tagsa nga may iya sining paglaom sa iya, nagapaputli sang iya kaugalingon, subong nga siya putli. Kabay ang Ginoo magadugang sang pagpakamayo sa sining mga pulong nga aton ginbasa. Si Apostol Juan naghambal primarily nanungod sang gugma sa sining kapitulo. Iya gin-focus ang iya nga pagsulat sa gugma sang Dios. Tungod kay gintawag kita nga mga anak sang Dios. Hindi lang nga gintawag kundi sa pagkamatuod kita mga anak sang Dios. Ang natabo abyan gintuga ang tao dito sa kay Adam kag sa kay Eva. Tungod sina ang tao anak sang Dios. Pero ang tao nagpakasala, nahimo siya nga anak sang Yawa o ni Satanas. Karon hindi matungkad ining gugma sang Ginoo. Naghimo siya sa mga tikang agod nga ikaw kag ako nga mga makasasala mahimo nga mga anak sang Dios.
Suno sa Juan 1:12 sa English nagasiling, "But as many as receive him, to them gave he the power to become the sons of God, even to them that believe on his name." Sa kapid-an nga nagbaton sa iya, ginhatagan niya sila sang gahom nga mangin anak sang Dios. Sila nga nagtuo sa iyang ngalan. Paano ikaw kag ako mahimo nga mga anak sang Dios? Pinagi sa aton nga pagtuo kag pagbaton sa kay Ginoong Hesus, ang bugtong anak sang Dios. 1:3-16. So kung imo batunon ang bugtong anak sang Dios nga si Jesus, mahimo ka nga anak sang Dios. Kag nagadugang ang aton nga ihibalo. Ining pulong nga behold o kon tan-awan ninyo kung daw ano nga gugma ang ginhatag sang amay sa aton. Ina nga pulong sa original Ediati nagakahulugan, look at this. Be informed. So, ang una nga klase, tikang o kon halintang sang ihibalo, amo ang knowledge by getting information about. Ihibalo nga maangkon pinaagi sa baton sang mga facts, information, and descriptions nanungod sa isa ka butang kag isa ka kamatuoran. So ang unang nga level sang knowledge abyan amo ini ang information. Ang ikaduha nga level sang ginatawag naton nga knowledge aton masapwan diri sa bersikulo 1, kag amo inakita bangod sini ang kalibutan wala makakilala sa aton kay wala ini makakilala sa iya. Mga hinigugma karon mga anak kita sang Dios, wala pa mapahayag kun mangin ano kita. Apang may baluan ta nga kung magpahayag siya mangin kaangay kita niya, kay makita ta siya subo nga siya gid. Kagang tagsa-tagsa nga may iya sining paglaom, sa iya nagapaputli sang iya kaugalingon, subong nga siya putli. Abyan ang ikaduha nga lintang sang ihibalo, ang una, information. Ang ikaduha, intimacy. Inang intimacy amo ang pag-experience sa kay Ginoong Hesus sang balaan nga espiritu sa aton nga kabuhi. Madamo sa mga tao nagasiling nga si Jesus Ginoo. Pero sa pagkamatod, Ginoo o kung agalon gid bala nila siya. Kinanglan i-experiensyahan ang kamatuoran sa kabuhi, kay amo ina ang intimacy. Madamo sa mga tao nga nakakilala sang akon asawa. So ang level sang ilang knowledge sa akon asawa amo ang information. Pero wala sing bisan sino nga tao nga makasiling nga may second level sila sa ginatawag knowledge sa akon asawa. Ako lang. Ginatawag ina intimacy. Madamo sa mga tao nga nagasiling si Jesus Diyos, pero wala nila gin-experiensyahan si Jesus subo nga Diyos sa ilang kabuhi. Madamo sa mga tao nga nagasiling nga si Jesus manluluwas sa mga katawhan, pero wala sila sang level sang ihibalo nga makasiling sila si Ginoong Hesus akon personal nga manluluwas. Kag mapalig-on ini abyan nga klase sang knowledge
sang ihibalo pinaagi sa application sa aton kabuhi sa mga ginatudlo kag kamatuoran nga ginahatag ni Ginoong Hesus. Sa verse 29 ang ginatudlo dito nga magmatarong, magbalaan ang aton kabuhi. So let us implement that kind of teaching by not merely doing righteous and holy activities, but by being righteous and by being holy. So may ara nga knowing, sunod may ara nga being, sunod may ara nga doing. Kita ninyo? So kung imo na angkon ang kamatuoran pinaagi sa ihibalo og imo gin-appropriate ang kamatuoran dira sa imo nga tagipuson na amo na ang imo nga being, ipagwa nimo ina ang mga kamatuoran sa imo mga kamot, sa imo kabuhi, sa imo mga binuhatan. Amo na ina ang doing, ang behaving sang ginatawag knowledge. So information, intimacy, and implementation. Sa akon nga pagtanaw, amo ini ang levels of knowledge sa mga kamaturan nga ginpahayag diri sa Balahan Kasulatan. Diyos nga balaan, madamo gid nga salamat nga imo kami ginpahibalo sang sini nga mga kamatuoran. Kabay indi lamang kami tighambal sini, kundi tigbuhat man sa sini nga mga kamatuoran. Sa ngalan ni Ginoong Hesus, Amen. Yes, Nairel, salamat gid sa imo nga pag-replay sini dira sa hinubaan kag sa aton mga kabyanan sa Sipalay City, Kawayan, kag Kabankalan. Ruben Timario, Ruel Bisana, Pastor Riniel, Bibila Valdez, madamo gid nga salamat.